1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 7 ka tuig nga bata patay matapos mabungguan sang salakyan. Utang nga 200 pesos ginalantaw nga motibo pagpatay sa isa ka tapasero. Sa balita nasyonal, voters registration liwat pangabuksan sang COMELEC sa Enero 20. Isa pa ka suspect sa Maguindanao Massacre arestado. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Enero 11, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Life Extension. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 3 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalya na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka 7 ka tuig nga bata nga babae matapos nabungguan sang pick-up nga salakyan mga alas 2 ang tak na kahapon sang hapon sa sitio Kampuestuhan, Barangay Kabatangan, Siyudad Santa Talisay. Sunod kay Police Lieutenant Ray Cordero, Deputy Chief of Police ang Talisay PNP, nagabiyahe padulong sa Kampuestuhan ang pick-up nga salakyan nga ginamaneho sa isa ka 22 anyos nga driver nga nangabay nga ihinago lamang ang ngalan sa gidaligar hinali nga nagtabok ang bata. Duha man ni Cordero ila pa gina-checkar kundi ang pilas nga naangkon sa biktima nga gindeklarar dead on arrival sa ospital diri sa siyudad sang Bacolod. Preso naman sa custodial facilities ang Talisay PNP and driver sa salakyan nga nakabunggo. Utang nga 200 pesos ang ginalantaw nga motibo sa kapulisan sa pagpatay sa tapasero sa Sitio Candida, Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan. Sunod kay Police Major Fernando Sumblingo, ang jefe sang Binalbagan PNP nagpanugid ang pamilya sang biktima nga may utang ini sa isa sa mag-ulutod nga suspetsado sa pagpatay apang wala mapalayag kung para sa ano ang kwarta nga ginhulam. Ginaprepara na sa kapulisan ang kaso nga murder batok sa mga suspetsado nga karon at large pa. Una diri na sapon na lang nga nagapanimaho na si Rosito Merito nga may duha ka pila sa lawas matapos ginaligar ginlothang sa mag-ulutod nga Sunday Jimmy JR Joji kag alias Ugak Tabera. Nagautaw-utaw na sa makita ng isa ka manug isda nga lalaki sa higad sang baybay sa Sitio Pasil, Barangay Enclaro, Banwa sang Binalbagan, mga alas 12:30 sang kagahon sang Huwebes.
Ang biktima ang gilalag kay Junilo Tizo, 39 anyos, nagapuyo sa maman nga lugar. Sunod kay Police Major Fernando Somblingo, ang hepe sa Binalbagan PNP, katapusan nga nakita ng biktima Miyerkules ang gabi nga nagainom sa kilid sang baybay. Nasapwan ni Huwebes ang kagahon sang pariyo niya nga mangisda nga wala na sang kabuhi. Duha man ni Somblingo nga posible bangod nga hubog na nadala sa dapyas ang tubig o kung nahulog ini kay high tide sa dosa natabo ang insidente. Wala sang foul play ang kamatayon sini base man sa resulta sang post-mortem examination sa bangkay sang biktima. Ginpanginwala ni Kenneth Jaco Salem, 27 anyos, sang Purok Gonzaga, Barangay Takuling, sa iya nga iya ang 12 kabulto kag 3 ka heat-seal transparent plastic sachets tanan gidasuspetsuhan siya bung na recover sang kapulisan sang Police Station 3 sa ginpatigan nga bypass operation less 3:30 sang kaagahon ni Nero Jess. Samtang ginako naman ni Jaco Salem nga nagagamit siya sa illegal nga droga kag nadakpan na anay sadto apang nanindugan nga wala nagabaligya sang illegal nga droga. Ginkompirmar man ni Jaco Salem nga sa nagpatigahin sa operasyon ng kapulisan, naglumpat ini sa ato pagi sa bintana kag nagpadulong sa suba malapit lang sa ila lugar. Pagkatapos ng pila ka oras nagdesisyon nga magbalik sa ila pulian apang ginbantayan siya sang kapulisan. Gini mga na-recover. Ginaw. At kayo sino na ba? Di mo nakilala. Ha? Di mo nakilala. Makilala? Pero nagagamit? Oo, gamit na lang. Dugay na. Kabahin sang pahayag sang suspect nga si Kenneth Jaco Salem. Ginkumpirmar ni Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga yara sila watch list si Kenneth Jaco Salem, 27 anyos, nga nadakpan sa Police Station 3 sa drug bypass operation. Sunod kay Gomez, nakuha kay Jaco Salem nga 18 milyones pesos sang baloro sa ginasuspetsuhan siya mo, ginakabig ni sa bilang high value target. Doon pa ni Gomez, hindi pa sila mapagwa ang impormasyon kung bala. Konektado si Jaco Salem sa makilala man nga drug group sa Bacolod kag Negros Occidental, kasunod nga may follow-up operation pa ang kapulisan. Nagpasalamat naman si Gomez matapos nga nadakpan si Jaco Salem nga isa sa ngayara sa listahan sa PDEA nga nag-supply sa dalago nga volume sang droga. Nagapati naman si Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Bico nga dako ang tsansa nga mapamag-an ang kaso nga tubangon ni Police Major Roel Colanag, ang hepe sa Police Station 3 sa piyak sang insidente nga pagpalagyo sa 4 ka preso sa iya custodial facility. Sunod kay Pico en kaso nga tagan konsiderasyon ni PRO6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan ang dako nga accomplishment ni Colanag sa drug operation, may posibilidad nga magamag-an ang kaso administratibo sini nga sa labton. Una diri na kumpiskar sang Station 3 ang 18 milyones pesos sang ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation batok sa subject nga si Kenneth Jaco Salem sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod. Nakahanda naman ang 303rd Infantry Brigade kung obligahon nga ipadala ang iban nga personnel sa pungsod Iraq agud sa pagbulig sang repatriation sa mga Pinoy nga naipit sa tensyon sang Iran kag Estados Unidos. Sunod kay Colonel Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander, nagaulat lamang sila sang mando nga maglambot sa ila kag gilayon ipadala ang ilas nga puwersa. Dugang pa ni Pasaporte, mabuhinan ay latinaw diri sa probinsya apang nakasigurado ini nga hindi maapektuhan ang ilang nga operasyon. Sa paghangop ni Pasaporte, hindi naka-full battle gear ang pagpadulong sa Middle East, kundi nakasibilyan agud hindi masalan sang Iran kay Estados Unidos ay ilang pag-abot dito tuway sa pananawan sang kalabanan. Antos diri 2 ka batalyon o kon 1,800 tutod 2,000 kakatapos ang Armed Forces of the Philippines ang plano nga ipadala sa Iraq agud magbulig sa pag-repatriate sa mga Pinoy para nga makapauli diri sa Pilipinas. Gintupok sang kalayo ang pulian sang retirado nga maestra alas 8:25 sang aga kahapon Biyernes sa Libra Street, J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Fire Marshal Inspector o Chief Inspector Poblio Plotenia naglambot sa 70,000 pesos ang halit nga tuga sa sunog sa balay ni Rebecca Garbanzos. Dugang pa ni Plotenia nagaisahanon sa balay si Garbanzos matapos nga naglakat ang iya bata sang natabo ang sunog. Padayon pa ang investigasyon sang BFP kung ano ginhalinan sang amo nga sunog.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, just minutos na nagaligad sa tak na ngalasay. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sis managkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginunas ang Santon Plus Server Capsule, suno sa mga eksperto. Ang Santon Plus Server Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Server Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Server Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule inyo na mapapadeliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Voters registration liwat pagabuksan sang COMELEC sa Enero 20. Samtang isa pa ka suspect sa Maguindanao Massacre arestado. Ang nagapanguna natin ng mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Paglikaw ako na sa aton nga pagpangape, Santon Plus Coffee Mix. Amoy nga aton nga ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi nimo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape, makabulig pa sa imo ikaang lawas. Ang ining Santon Plus Coffee Mix sa imo ini sa Santon, soya kag malunggay kay iman pang medicinal herb. Nagabulig ini panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kontina, ilikaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kag mga kaksyon, ani na ha, ang original nga CL77, available na sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Ang original nga CL77, mabakal natin ini sa, nasunod ini sa 375 ml nga suludlan. May takop nga green kag may tatak gid nga CL77. Inang sa 500 ml nga pareblasing nasudlan sa mineral water, hindi ina original. Ang ginabaligya nga yara sa lipid, hindi man na original nga CL77. Kag ang original nga CL77 wala na niya ginalibod ha. Mabakal mo lang ini sa mga butika malapit lang sa inyo nga lugar. Aprobado ini sa Food and Drug Administration. Ang original nga CL77 ginsaligan na sa aton nga mga kaaksyon sa madugay nga panahon para sa paghatag alibyo sa ila sining dabatyag nga pamalatian sa lawas. Mag-original nga CL77 na, kaya ang original nga CL77 laging panalo. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17 sa detalye na sang mga balita lokal ako national. Umpisa na liwat sa Commission on Elections ang voters registration sa Enero 20 tuig 2020. Sunod kay COMELEC spokesperson James Jimenez, mahimo na liwat makaparehistro ang publiko ka magluwas sa registration, mahimo man nga makaproseso sang transfer of record, change o correction sang entries, reactivation kag reinstatement sang ngalan sa voters list. Duran pa ni Jimenez, mahimo man nga magpa-update sang record ang mga senior citizens, indigenous people kay iban pa nga miyembro sang vulnerable sectors. Kinahanglan lamang nga magkadto sa Office of the Election Officers ng syudad kung banwa sa din naga-istar. Pati kayo ng registration halin Lunes tubtob Sabado, kalakip ang holidays, halin las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon. Magalawig ang registration period tubtob Setyembre 30 tuig 2021. Naaresto sa otoridad ang isa pa kasuspetsado sa Maguindanao Massacre. Sunod kay Brigadier General Marnie Marcos, Director sang Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao, ang suspect ang ginkilala kay Bayan Kasim alias Lori Alip, 47 anyos. Matapos ipagguang pamatbat sa kaso, may 80 pa ka mga suspetsado sa massacre ang ginapangita sang otoridad. Dugang pa ni Marcos nga samtang ginsebe ang warrant of arrest kay Kasim sa barangay Timbangan sa Sharif Agwak. Nagpalupok sa armas sa otoridad ang isa kakaupod sini nga si Edsrael Gimla apang nagbalos ang pulis nga nagresulta sa iya kamatayon. Nakuha sang kapulisan ang kalibre 45 nga armas luthang kag 13 ka sachet sang ginasuspetsahan shabu kay Gimla. Nagtukod na sang Special Investigation Task Group para sa investigasyon sa kaso sa pagpatay kapag sunog sa kay Anay Batangas Congressman Edgar Mendoza kag duwa niya ka magkaupdanan. Sunod kay Quezon Provincial Police Officer Director Colonel Odi Madrideo, pamunuan sa ang SITG Mendoza sang Deputy Regional Director for Operations sang Calabar Zone. Kabulig man sa investigasyon ang Quezon Police Provincial Office, Chief of Police sang Tiaong Quezon, CIDG, HPG, kag Crime Laboratory. Sa karon hindi pa matumod sa otoridad ang motibo sa pagpatay kay Mendoza, kag duwa pa niya ka magkaupdanan. Magluwas nga ni siya isa ka practicing lawyer, madungay na nga wala sa politika si Mendoza. Ginhatagan naman sa Department of Justice o DOJ sang 30 kaadlaw ang National Bureau of Investigation agud imbestigahan ang kaso sang pagpatay kay Anay Batangas 2nd District Representative
Edgar Mendoza, iya driver kag aide. Sa Department Order No. 12, ginmando na ni Justice Secretary Bernardo Guevara ang NBI nga magpatigayon sa case build-up sa masunod nga 4 ka semana kag magsumiter sa report sa iya angot sa update sang kaso. Nasaad sa mando sang Tiglikom ang gilayon nga aksyon halin sa NBI. Sa tong Huwebes na sapuan ang sunog nga lawas ng kongresista, iya driver nga si Roel Ruiz kag iya aide nga si Nicanor Mendoza nga yara sa backseat sang isa ka sunog nga salakyan sa Tiaong, Quezon. Blanco pa sa karon ang PNP kung ano ang motibo sang krimen. Magpabilin sa pwesto bilang hepe sa Southern Police District si Brigadier General Nolasco Bathan sa piyak ng ipaidalom sa investigasyon matapos ginkuha ang cellphone sang GMA reporter nga si June Veneracion. Sunod kay NCRPO Acting Chief Brigadier General Dibold Sinas, ginhimo lamang ni Bathan ang iya trabaho para masiguro ang seguridad sa mga deboto sa ginapatigayon nga traslasyon. Duha man ni Sinas nga hulaton na lamang niya ang rekomendasyon nga isumater sa Internal Affairs Service. Una na ang nagpangayo sang pasensya si Bathan bangod sang natabo. Giyan pa siguro naman ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga papanaugan sa nagakaigo nga sanction si Southern Police District Director Brigadier General Nolasco Bathan matapos ginkuha ang cellphone sang GMA7 reporter nga si June Veneracion. Suno kay Anyo nga hindi buluhaton sang isa ka pulis ang ginhimo ni Bathan kag hindi dapat basta na lang nga habluton ang cellphone sang reporter. Dugang pa ni Anyo hulaton niya ang resulta sa investigasyon ni ginpatigayon sang PNP angot sa amo nga insidente. Magapahulam sang medical tents ang Philippine Red Cross at team sang Philippine Navy nga magpadulong sa Iraq. Suno kay PRC Chairman Senator Richard Gordon, gamito na mga tent para sa pagproseso sa pag-repatriate sa mga OFWs nga yara sa Iraq. Doon ba ni Gordon nagpadala sang request ang Navy sa Red Cross kag aprobado na ini. Ginpahig ni Gordon nga dako nga bagay ang tent para magamit sa mga soldado pag abot nila sa Iraq. Sa sulat ni Lieutenant Colonel Reynaldo Corpu kun Capus, Navy Deputy Chief Surgeon, ginpangabay sini sa Red Cross nga mahulam sila sang duha ka medical tents para may gamiton pag-abot nila sa Iraq. Magapatigayon sang special meeting ang House Committee on Overseas Workers Affairs sa masunod nga semana para talakayon ang kaso sang pagpatay sa OFW sa Kuwait nga si Jeneline Villavende. Talakayon man ang sakaron nga sitwasyon sa mga OFW sa Iraq kag iban pa nga pungsod sa Middle East. Patigayon ang special meeting sa Lunes, Enero 13, 2020, launa 30 sang hapon. Ginimbitahan sa special meeting ang mga tiglawas halin sa nagkalain-laing ahensya sang gobyerno nga ginabugosan sang DFA, Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs and DFA, Department of Labor and Employment, Department of Budget and Management, Philippine Overseas Employment Welfare Administration, National Labor Relations Commission, kag iban pa. Magadonar naman ang Philippine Red Cross ang $100,000 sa Australia nga napektuhan sang bushfire. Ginanunsyo ni PRC Chairman kag Senator Richard Gordon karon na kahapon nga adlaw Enero 10 nga magapakaway ini sang tiglawas sa Australia nga magbaton sang donasyon sa maabot nga Lunes nga adlaw Enero 13. Sunod sa senador, hindi ini ang unang atiyon nga nagdonar ang PRC sa iban nga pungsod, kag sadto nakadonar na sang $2.4 milyones sa ilang organisasyon sang ginigo ang Japan sang tsunami sang 2011. Lakip sa mga lugar nga nabuligan sang Philippine National Red Cross, amo ang Nepal, Gaza, Myanmar, China, Indonesia, Pakistan, kag Estados Unidos. Sa pinag-aulihing report, 26 ka matao ang napatay sa bushfire sa Australia. Kapin 2,000 kamabalay ang natupok, lakip na ang 8 ka milyon hektaryas nga propiedad. Sa katapusan nga balita nasyonal, nakahatag na sang masobra 85.43 milyones pesos nga bulig ang gobyerno sa mabiktima sang Typhoon Ursula. Sunod sa Department of Social Welfare and Development, masobra 780,000 ka pamilya na apektuhan o kung masobra 3.2 kamilyon ka mga tawo. Mayara pa man sa 932 ka pamilya nga nagapabilin sa mga evacuation center o kung 3,918 ka mga tawo. Mayara man sang 54.4 milyones ka mga balay ang totally damaged kag 452,839 naman ang partially damaged.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Ang Mighty C naman, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag naga-pabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami nga antioxidant nga vitamin para sa mata. Ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, maginom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag ining Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule pwede gid ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka na magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyo gipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salangka. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila.